bakante nga lote sa Banwas ng Pavilla, Iloilo nga daw nahimo na nga halabuyan sa basura ginareklamo sang mga residente. Yaring balita gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ining sitwasyon sa bakante nga lote sa bahin sang Barangay Purok 1 sa Banwas ng Pavilla, Iloilo. Makitaan ang nagatumpok nga basura sang plastic, ang iba nasulod pa sa sako. Mayaraman sang ginbakbak nga semento nga ginhalid sa lugar. Suno sa tagreklamo nga si Ray, binuna na niya gindangop ang nasambit nga problema sa barangay, apang wala gid na aksyonan. Kasing tion sing pandemic, sing COVID, who knows? Ang gaagi diri nga lindra sa may mosque o sa dire palibot, could be contaminated. Get the virus out of this garbage. Suno sa punong barangay, ginaamat-amat naman nila nga masolusyonan ang reklamo. Nawala man agid sang problema dira kay ginakolta naman ang atensyon sang mga involved dira. Ang isa ka barangay kag ang kontraktor nga naghaboy dira base tapos panyaga sini obraw na nila. Nagalaw ang mga residente nga mauntat na ang paghaboy sang basura sa lugar. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.